Mayong aga sa tanan. Welcome sa aton nga morning devotional. Sa subong nga aga magapadayon kita sang series nga aton nga ginsugudan sa nagligad, amo ini ang pag-exercise ang aton nga spiritual gift. Now again today we will turn to the book of 2 Timothy chapter 1 verse 6 kagambal diri ni Apostle Paul sa kay young nga Pastor Timothy siling niya, "This is why I remind you to fan into flames the spiritual gift God gave you when I laid my hands on you." Aton nga na-learn sa nagligad naton nga devotional nga ang Ginoo is a generous giver. Kag ang greatest nga blessing nga ginhatag sang Dios sa aton is Himself. Kag ang isa sa mga pamaagi nga ginahatag sang Ginoo sa aton ng iya nga kaugalingon is nga sang tion nga naghinulusol kita sa aton nga mga sala kag ginbaton naton si Jesus nga aton manluluwas kag ginluwas kita sang Dios, gintagaan niya kita sang Holy Spirit nga magpuyo sa aton nga kabuhi. And together with the Holy Spirit, ang tagsa ka Kristohanon may ara gid sang spiritual gift o kon spiritual gifts. No, hindi gali pwede niya ang Kristohanon wala gid siya sang spiritual gift. No, at least may ara gid isa, at least isa sa kada tuod-tuod ng Kristohanon. May ara gid siya gali sang special nga capacity or ability nga beyond niya sa iya human nga ikasarang. That when exercised, maga-produce ini ang mga tawo will be edified, magtubo sila, ma-strengthen sila, and the Lord will be glorified. No, again, if there is one lesson nga ibilin nakon sa sini nga devotional naton, amo ini nga lesson nga spiritual gifts are intended by God, they are purposed by God to help our brothers and sisters live the Christian life well. In other words, gin-design sang Ginoo ang aton nga mga spiritual gifts hindi niya para nga maging labaw kita sa iban, kundi gin-design ini sang Ginoo to place us in a position to serve other people better. And in that way, we are loving them. In that way, we are glorifying the Lord. So, ginsugudan naton ang series naton nagligad. Kag ang ini nga series is gina-discuss naton ang apat ka negative nga mga effects kung hindi naton pag-igamiton, hindi naton pag-exercise para sa Ginoo ang aton nga mga spiritual gifts bilang mga Kristohanon. Kag gingamit nakon ang acronym nga COLD, COLD, nga resulta kung hindi naton pag-exercise ang aton nga mga spiritual gifts. So nagligad nga devotional naton, nagtakol kita sa letter C, that if you will fail to use our gifts to help others in their Christian life, you will live a complacent life. There will be complacency in your life. No, na-learn naton yung complacency, nag-occur niya siya sa kabuhi sang Kristohanon kung nangin satisfy na lang siya sang life nga mediocre, sang life nga wala ga participate, sang kabuhi nga status quo. No? Kung arab lang kabuhi mo nagplato na, wala ka naga-participate sa ministry. Kung makasimba ka, okay man. Kung hindi ka makasimba, okay man. Kung makashare ka gospel, okay lang. Kung hindi ka makashare, okay lang man gyapon. That's a life of complacency. And if you fail to use your gifts to help other people live their lives well, you will get to the point that you will live a complacent kind of life. Kag subong ma-proceed kita sa letter O, second nga negative effect of failing to exercise your spiritual gift is not just you will get complacent or there will be complacency, but letter O, there will be opportunities missed. May mga oportunidad sa kabuhi mo nga ma-miss mo. Kung ang isa ka tumuluo, i-neglect niya nga i-fan into flame, amo na ni Apostle Paul, no? Kung i-neglect niya nga ipabagabagahon gid ang iya nga spiritual gift, kung ma-fail siya nga gamito ng iya nga spiritual gift, there will be missed opportunities to serve the Lord. There will be missed opportunities to bless other people. There will be missed opportunities to glorify the Lord. Hindi lang balik nga mangin complacent, kita dapat sa ulihi maluk bakit ka bakit nga damo gid ko sa opportunities nga na missed. Kay tungod nga na fail ako sa pagpagamit sa Dios. This kind of disobedient life, pwede ni siya mag-lead sa isa ka kabuhi nga devoid, no nga wala na sang impact ang imo nga kabuhi.
life that is devoid of the testimony nga tani gin-intend sang Ginoo nga mangin blessing ka sa iban. But because you have failed to exercise your spiritual gift, you have a lot of missed opportunities. And every time you are around, ang imong kabuhi hindi na impactful sa iban nga mga tao. Tungod nga wala mo ginagamit ang imong spiritual gift. You are no longer becoming a blessing to those around you. You have opportunities missed. Hambal sa Ephesians chapter 5 verses 15 to 16, hambal ni Apostle Paul, be very careful then how you live. Not as unwise, but as wise, making the most of every opportunity because the days are evil. So ni Apostle Paul, we should open our eyes. Ang aton nga panahon subong, the days are evil. The days are becoming evil. Silingon ang mga tao subong, they are drawn sa paghimo sa mga bagay nga futile, mga bagay nga vain. And kita kuno nga mga Kristohanon, we should be wise sa pag-discern kung may opportunity kita to be a blessing to other people. No, maybe right now, hindi mo ma-imagine ang self na mangin blessing ka sa iban because for quite some time, you have been contented living a life nga wala ka pagamit sa Ginoo. You often miss opportunities to be of service to God. Kablo ka mo anong impact sa ni kung amo niya kain sang life ang may ara ikaw? You are failing to seize. You are failing to run after God-given opportunities na ginatag sang Diyos para sa imo. You are failing to be a blessing to other people. Gaka-reduce ang imo nga effectiveness in fulfilling your God-given purpose. You are intended and purposed by God to serve as salt and light sa kalibutan. And if you are not exercising your spiritual gift, hindi lang you are getting complacent in your life, but you have a lot of opportunities missed. No ano gulo kasubo no pila ka adlaw nga ma-look back kita in light of eternity. Kaya mambal ang mga tao sa aton nga di ba upod man ta sa eskwelahan? Di ba upod man ta sa sadya-sadya? Nga wala kagid ng tingwa nga magsugid sa akon about sa Ginoo. Maybe some of our friends would tell us nga di ba may kabalo ka man sa akon problema? Nga wala kagid nag-try nga i-comfort mo ko gamit ang pulong sang Ginoo nga kabalo kagli ko anong pulong sang Ginoo. Maybe some of our friends would tell us nga di ba may kabalo ka man sang akon nga mga guilt kag sang akon nga sin nga wala mo gid gin-share sa akon ang forgiveness nga iya sang ara sa Ginoo. If that day would come, it would be a very, very sad day. Because then we will realize that we have a lot of opportunities missed. In light of eternity, makita natin kung ano kadamo ang mga tsansa nga wala natin na seize. Wala natin na enjoy, wala natin na paggamit ang aton kaugalingon because we failed to exercise our spiritual gifts. So I'd like to make this note, no? Nga sa isa bala ka simbahan, varied gid ang spiritual gifts. May gift of teaching, may gift of preaching, may gift of mercy, gift of evangelism. No kada taho lain ang iyang spiritual gift. Kay tungod gin intend na sang Ginoo nga collectively i-exercise na for the benefit of the body of Christ. Kag kung ikaw isa nga hindi kaya magpagamit sang imo yang spiritual gift, you are depriving people of the chance to grow. And you are depriving yourself of the chance to experience joy and satisfaction in serving others as you serve the Lord. So maybe ari ka diri sa subong nga aga, and it's been a long time, you already have a lot of conscious missed opportunities in your life. And subong nangin reminder na sa imo, and you want to change your life. I invite you to come to the Lord. I invite you to confess your sin, repent of your sin, and pangayo sang bag-o nga mga opportunities sa Ginoo for Him to use you. No, hindi makontento sa kabuhi nga complacent. Hindi makontento sa kabuhi nga wala sang meaning kag hindi blessing sa iban. Hindi makontento sa kabuhi nga damo-damo sang missed opportunities. No, dira lang sa gwa naton, people are dying without knowing the Lord. Dira lang sa gwa naton, people are sad and getting depressed. People are taking their lives. They need to hear, they need to know what we know. They need to see and they need to experience the hope that we have in Jesus Christ. Don't miss those opportunities. Don't get cold by failing to fan the flame of exercising your spiritual gift. Let's pray. Our Father God in heaven, please open our eyes to see the opportunities that you have given us. Give us the eyes to look back and see and mourn over our missed opportunities. And to make it as a resolve in our hearts that starting today,
kung may ara kay open opportunity sa amon to serve other people by exercising our gift, we would grab it and use it as opportunity to serve and be a blessing to other people and worship and honor you as our God, as the giver of this gift. Please bless your people now. This is our prayer. In Jesus' name we pray. Amen.